Mga puso sa Bacolod City naman, pila ka mga ginasagon niya, ido na record nga napatay bangod sang tuman nga init. Animal Rescue Shelter sa Bacolod City, ginakulang sa magamit nga tubig para sa mga na-rescue nga sapat. Yaring balita nga itong gintutukan. Sa sininga shelter sa nabukid nga bahin sang Barangay Granada, ginadala sang Animal Rights Group nga Back Project PH ang maido kag kureng kay biktima sang pagpang-abuso kag pagpakaipit. Malapit 150 ka maido kag kureng ilagi natatap sa lugar. Ang iban dire, may mga pamalatian pa sa panit nga adlaw-adlaw dapat nga paliguan. Bon nga tuman kay init sang tiyempo kag palaligban ang makuhaan sang tubig nga gamiton. May tatlo na kaido ang napatay, bukod sa dehydration kag heat exhaustion. Uga panag-up kami everyday, twice a day gani para sa inom nila na tubig. So mga paninlo namon nasag-up man namon. So amo gid na problema sa bungid ang tubig gid sir. May makuring nga nagapaluya naman. Kapin 800 litros nga tubig ang kinahanglan sa kada adlaw agon matatapan ang kasapatan. Nasakit man sa ako ni kay ako din gatipan. Ang sapa nga ginasaligan sa makuhaan sang tubig ang nagmalana. Nagpatasok na mga volunteer agon may makuhaan sang tubig sa lugar. Kaysa subong gani sa 40, dumayara naman galing tungod init, gamay sang source ya. Buong sa epekto sa El Nino phenomenon, ginakabalakan sang grupo nga kung magpadayon pang sitwasyon, mas madamo pa nga ido ang magkalamatay. Padayon man ang monitoring sa Bacolod City Veterinary Office sa sitwasyon sa mga ginasagod nga kasapatan, subong at tuman kainit sang tiyempo. Pahanumdom sa mga pet owner para makalikaw sa blatian ang mga hinuptanan. Sikero ng ilimnon nga tubig sa mga hinuptanan, ipaiway anay ang paglagaw o kung pag-walking sa mga sapat. Paliguan lang ang mainit aga kag hindi pag-ibulad sa initan agud magmala. Sa mga may madamol nga balahibo nga sapat paguntingan ang maini, agud hindi makatol ukon matapikan pamalatian sa panit. Opo Kiril Casilio, Adrian Prieto, 1 Western Visayas.